Wala naging kakibot ni punong barangay Efren Tagaytayan ang pag-recover sa explosive device sa Kalaunan dump site kahapon Pebrero 16. Sa interview sa Radyo Bandera kay Tagaytayan, kapila na ka beses nga may ma-recover nga mga bala, armas kag mga bomba sa dump site. Time ini nga tapos. Kadamo na nga kuan, kadamo na namon nakita ang akong mga pumuluyo nga nagapamasura. Ti is open na lang na namon nga kung makita nila mapabalo diri sa akon kag ako ang nagatawag sang pulis para i-secure ang muna sa mga item. Dumduman nga kahapon nga adlaw isa ka residente ang nakasiplat sang granada nga ginkaykay sang bulldozer samtang nagapamasura ini. Gilayon naman nga gin-turnover sang residente ang granada sa barangay kag gintugyan dayon sa Explosive Ordnance Disposal Unit o kon EOD isang Iloilo City Police Office para sa proper disposal sini. Nga na ginaduso sang bulldozer kay ti mo na ilaw bra pangahig dira sa basura, nakahiga niya to. Nagpabalo siya sa akon nga may nakita sa nga granada. Ang advice ko siya nga stingko kung pwede lang kag daw safety dala na diri sa barangay hall kay di ako na lang bahala di mag-abot diri. Pag abot niya sige daging tawagan kumandayon sang pulis nga proper turnover sa ila. Dugang pa ni Tagaytayan na identify sang kapulisan nga M67 hand grenade ini sa diin active pa kag dako pa ang posibilidad nga maglupok ini. Panugyan naman ni punong barangay Efren Tagaytayan sa mga residente nga kung may makita nga mga peligroso nga mga bagay kaangay sa granada ipahibalo gilayon sa mga otoridad. Ini si kabanderang Carl Gargadera, nagabandera sa matudtuon nga serbisyo publiko kag Kalingawan Iloilo, Radyo Bandera. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang Pure C, ang alkaline base nga vitamin C, hindi acidic, marami sa immune system. Ang Pure C, ang marami kombinaron sa DTX 500 capsule